adlaw syudad sang Iloilo. Mainit nga ginsugata sang aton pinalangga nga Mayor Jerry Pitreñas kaupod sang Iloilo City Government ang pag-abot sang replika ni Senyor Santo Niño de Cebu sa syudad sang Iloilo. Ginkalipay sa mga Ilonggo ang pag-abot sang imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu. Ginlibot sini ang syudad humalin sa University of San Agustin pakadto sa San Jose Parish Church nga gindulong sang Iloilo City Police Office kag sang Confradia del Santo Niño de Cebu, Iloilo Chapter. Ang pag-abot sang replika ni Senyor Santo Niño de Cebu nagasimbolo sang aton dinagyang festival sang aton pagkareliyoso, kultura kag tradisyon. Para sa iban pa nga impormasyon, bantayan ang masunod nga Level Up Patrol. Ini si Dane Raffles, Uswag Iloilo. Level Up Iloilo.